This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Lami, aoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats is about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. Five. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lami, aoy. Abyan may ngaga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Ipaprasakar, nagapasalamat sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa. Pinaagi sa pagpamati sa sining istasyonan sang radyo kag karon diri sa aton Facebook Live. Ang aton pamalandungan karon amo ang sugo o kon instruksyon ni Apostol Pablo sa kay Tito sa Tito Kapitulo 2, versikulo 15. Subong pastor dito sa isla sang Crete. Ini si Apostol Pablo naghatag sa iya panugyan kag mga sugo agod nga siya mangin efektibo o mabinungahon nga alagad sang Dios nga iya ginbilin dito sa isla sang Crete. Siling diri sa versikulo 15 sa isa ka English translation, declare these things, exhort and rebuke with all authority. Let no one disregard you. Si Apostol Pablo naghatag sang pagtudlo na nungod sang kadako kag kaayo, sining bugay nga ginpahayag sang Dios sa tanan nga mga katawhan. Agod nga ang mga katawhan makakilala sa iya, kag nga makakilala sa ilang nga kaugalingon, nga sila mga makasasala, kag nagakinahanglan sila sang manluluwas. Sa panahon nga sila nakabaton sining bugay sang Ginoo, si Apostol Pablo nagtudlo sa mga Kristiyanon pinaagi ni Tito nga sila magtalikod, magbiya, magpalayo sining daan nga klase sang pagpangabuhi. Ila isikway ang pagka-indi Diyos nun. Ila isikway ang kalibutanon nga mga kailigbon. Kag nga sila magkabuhi sa sinang bag-o nga klase sang kabuhi. Mabuot, matarong, kag Diyos nun. Nga sila man magpaabot nga may kasadya, great excitement sinang pagbalik sang dako nga Dios kag manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Tungod sang iya ginhimo, nagbayad siya sinang presyo, sinang bili sang katubsanan sa mga sala. Siya naghatag sang kaluwasan. Iya nga ginpanag-iyahan ini nga mga katawhan nga iya ginpanginmatyan kaginatagan sang libre nga kaluwasan. Agod sila magkabuhi nga putli. Agod nga sila magkilala nga ginapanag-iyahan sila sang Dios. Kag nga sila mga tao nga may
kasadya, may passion, may zeal sa pag-alagad sa Ginoo. Now, si Tito, iya nga gini-encourage sa versikulo 15 nga kinahanglan gamhanan kag may authority nga klase sa pagtudlo kag pagwali ang iya nga pagabuhaton sa iya nga pag-alagad dito sa isla sa Crete. Siling niya, declare these things, ang mga butang nga iya ginpahayag sa una nga mga bersikulo. Exhort, kinahanglan nga may ara pag tudlo sa positibo nga paagi.